You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himpay. Abyan may nga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan nga ginpatuoy sa mga Ilonggo speaking nga mga tao dira sa Negros Occidental. Kag bisan pa diri sa Bay City o kag sa iban nga mga bahin sa aton pungsod nga ang mga tao Ilonggo speaking. Sa aton nga pagpamalandong sa ang pulong sa aton Ginoo diri sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 1 tubtob sa 3 sa akong basahon busa sanglit ginalibutan kita sing tama kadako nga panganod sang mga saksi isikway taman ang tag sa kakabugatan kag ang sala nga nagatapik gid kag magdalagan kita nga may pagbatas sinang dalaganon nga ginabutang sa aton atubang nga nagatulog kay Jesus nga pangulo kag manughimpit sang aton pagtuo nga tungod sa kalipay nga ginbutang sa iya tubang nagbatas sang cross nga nagatamay sang kahuluy-an kag nagalingkod sa tuo sang trono sang Dios. Talupang da siya nga nagbatas sang amo nga pagsumpong sang mga makasala batok sa iya nga kaugalingon. Agod nga hindi kamo paglapyon o kon pagpunawon sa inyo mga kalag. Kabayang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sining bahin sang balaan kasulatan nga aton nga ginbasa. Magaampo kita Dios nga balaan amay namon. Salamat nga sa sini nga adlaw maka pamalandong naman kami liwat sang imo balaan nga pulong. Pulong nga nagahatag sa amon sang kalig-on kakusog sa amon nga espirituhanon nga pagkabuhi. Busa kabay nga may mapupo, makuha, maani ang mga nagapamati sini. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Running the race with resolve. Nagadalagan nga may determinasyon nga matapos gid ang pagdalagan. Ang aton nga Kristohanon nga pagkabuhi ginpahayag diri agud nga mahangpan naton ang mga postures o actions naton. Suno sa Efeso kapitulo 2 kita nagalingkod, nagapungko kaupod ni Ginoong Hesus sa mga langitnon nga mga duog. Ikaduha, kita nagatindog sa Efeso kapitulo 6, nagatindog nga malig-on sa aton mga konviksyon, sa aton nga mga ginatuuhan, kag sa aton nga mga doktrina. Nga hindi kita malingkang, matumba, mapierde sinang aton kaaway nga si Satanas, kag sang iya mga sulugoon, nga mo ang mga malain nga mga espiritu, manugtunda, kag mga demonyo. So, kita nagatindog, kita man nagalakat. Amo, sa gihapon dira sa sulat ni Apostol Pablo, kita nagalakat sa gugma, sa kapawa, sa pagkamatarong, nagalakat kita nga mabinantayon. We are walking circumspectly, siling ni Apostol Pablo. Kag wala lamang kita nagalingkod, nagapungko, nagatindog, nagalakat, kundi nga kita man nagadalagan.
Amoy nang aton ginbasa diri sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 1. Therefore, seeing a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders in the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. So, ari diri kita magdalagan. Ini nagatudlo sa aton nga kinanglan may disiplina, may determinasyon, may direction, may destinasyon ang aton pagkabuhi nga disiplinado nga nagaalagad kag nagatuman sa kabubuton sa aton Ginoo. Number 1 nga punto na kon dire abyan, how to run with perseverance. Number 1, by laying aside every weight and sin. Pinaagi sa pagsikway, sa throw or sa paghaboy sa sining mga butang nga naga-intanggol, nagagapo sa aton. Kag bisan pa ining sala. Nga naman, nga kinanglan aton lay aside, isikway, ipahigad, ihaboy ini nga mga butang. Kay suno pa diri sa unang habahin sining bersikulo 1 tungod sa mga saksi sa lumba sa kabuhi. Because of the witnesses in the race of life. Sino ining mga witnesses? Amoy nang mga ginlista nga mga ngalan dira sa Hebrehanon kapitulo 11. Sila si Abel, si Enoch, si Noah, si Abraham, si Isaac, si Sarah, si Jacob, si Jose, kag bisan pa ang mga nalista dira nga mga judges, kag ang mga propita nga masaligon, matinumanon dira sa Ginoo. So we have the witnesses in the race of life. They were the models of faith for us. And then siling diri, may mga weights, may mga mabugat nga mga butang nga amoy ni ang nagapabugat sa aton nga pagdalagan. Ano inang mga weights in the race of life? Ining mga weights in the race of life, ining mga nagapabugat, mahimo nga ini sila mga maayo nga mga butang. Para sina sa aton negosyo, business, di naton biyaan, di kita makapakigbahin sa buluhaton sa Ginoo nga completely tungod kay may negosyo kita. Maayo nga mga butang pero nahimo nga balabag sa aton pag-alagad sa Dios. Mahimo man nga ang aton trabaho, ang trabaho ginakinahanglan naton. Pero kung ang trabaho amo man ang nagabalabag sa aton pag-alagad sa Ginoo, gin-consider ina nga kabugat, obstacle, weight, kag kinahanglan imo i-determine, kinahanglan may determinasyon ka kung diini mo i-plaster inang imo negosyo, ang imo trabaho, in relation sa imo nga pag-alaga diha sa Ginoo. Diri sa amon simbahan, akon ginahambal, walay pugsanay. Walay pagpamugos ang pagpangalaga diri sa Ginoo. Walay pagpamugos ang pagsimba dira sa Ginoo. Kay kung napugsan ka lang sa imo pag-alagad sa Ginoo, wala man na sa gihapon sang reward. You are not happy. Walay pagpamugos sa paghatag sa inyo offering kay siling sa Balaang Kasulatan, God loves the cheerful giver. Imo ina relasyon
kaangtanan sa Dios ang imo nga pagkabuhi subong Kristiyanon, ang imo pag-alaga dira sa iya. Kay kada isa sa aton abyan magahatag sang husay sa tubangan sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. So let us lay aside every weight and sin that easily beset us. So naga-encourage sa aton sa pag-lay aside sining mga butang nga nagabalabag because we have our witnesses, Hebrews 11. Let us learn about the weights, mga maayo nga mga butang pero nangin balabag sa pag-alagad sa Dios. Amoy na no, may mga tao nga nagsiling na himo kita sang pet sa aton nga kabuhi. Atipan kita sang ido o mga ido kay para mabantayan ang aton nga balay. Pero ang iban, hindi na makahalin sa ila balay, sa madugay, tungod kay ila ginabantayan ang ila ido. Ang ido nga mangin galamiton sa pagbantay sang ila balay, nahimo na nga balabag sa ila nga mga activities, sa ila mga trabaho. So, nagakinahanglan ikaw sang kaalam kung paano nimo masatisfy ang imo longing to have a pet or pets kag sa gihapon ikaw makapangabuhi, makatrabaho, makanegosyo. So, ang weights, abyan, mga maayo nga mga butang, pero nangin balabag sa pag-alagad sa Diyos. Ang ako na may 3 kakarabaw. Nahimo siya nga Sunday school teacher sa amon simbahan dito sa Cabancalan City. So anong ginhimo niya agud nga hindi mabalabagan ang iya nga pag-alagad sa Ginoo as a Sunday school teacher. Alas 3:30 magmata na siya mangumpay kag iya kumpayan ang 3 kakarabaw. Agod nga hindi na siya magabantay sini kag mag-aaman siya kaglingon sa pagtudlo sa Sunday school. Ang 3 kakarabaw importante sa farming, pero kilala man nga mangin balabag sa pag-alagad sa Ginoo kung hindi ikaw kabalo magdisiplina sa imo kaugalingon. So, ikaw ang mag-igo kung paano nimo mahimo ang imo mga galamiton, ang imo mga hayop, ang imo mga butang nga ginasaligan sa imo pang-income, hindi mangin balabag sa imo pag-alagad sa Ginoo. So, may witnesses, may weights nga aton isikway, and let us lay aside every weight and sin. For me, that's wickedness. Let us lay aside every sin or wickedness that so easily beset us. Ang mga sala. So, abyan, may mga maayo nga mga butang sa aton kabuhi sa pagabaton nga mangin balabag sa aton pag-alagad sa Dios. Sang 2008, may taga-Brazil nga nag-intra sa ginatawag Formula 1 Grand Prix in Singapore 2008, no? Ang driver sa isa dito ka salakyan, si Felipe Massa sa Brazil. It was September 2008. Nagauna na siya abyan. Ti sa ila na nga lumba, may time na nga ikaw makapahigad, agod nga ikaw maka-refuel. Una na si Felipe Massa, nga taga-Brazil. Pero sa panahon nga siya magwa na, gikan sa pag-refuel, ang hose nga ginagamit sa pag-refuel, wala magabot sa iya nga car o sa iya nga ginagamit sa pagbalumba. Kag tungod sina,
atong maayo nga hose na naghatag sang gasolina para sa iya. Amo man ang nangin balabag. Natungod sina, instead nga number 1, nahimo na lang siya number 13. Siguro, ang aton nga idiomatic expression daw kagto niya nga siko. May pagbasol yadto sa tao nga amo ang nagatughong sang fuel sa iya nga car. Anyway, gamit na ako nini nga istorya kag balita sa pagtudlo sa aton nga may mga maayo nga mga butang sa aton nga pagpangabuhi. Kangay sa aton trabaho, importante na. Kangay sa aton negosyo, importante man na. Kangay sa aton nga mga hayop o kon mga pets nga nangin balabag sa aton pangalagad dira sa Ginoo. So kabay pa kuntani abyan nga hunaon nimo nga ang imo nga pag-alagad may determinasyon, may disiplina, may debosyon para lang sa kamiyaan kag kadungganan sa aton Ginoo. Ano ayhan nga sala o mga sala nga nangin balabag sa imo nga sincero kinasingkasi na pag-alagad sa Ginoo? Ikaw ang nakaibalo. Ikaw ang mag-igo. Kay ikaw man magahatag sang husay sa tubangan sa Dios sa adlaw sa pagupo. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo nga pagtudlo sa amon. Nga mangin putli matarong kag but-ana ng amon nga pagpangabuhi kag pag-alagad sa imo. Kamayay ni nga adlaw o Dios. Kay sa ngalan ni Ginoong Hesus. Madamo gid nga salamat sa inyo mga abyan nga nagatan-aw karon sa akon diri nga Facebook Live. Aton i-greet kamo dira, no? Okay. Nairel, hasta lang ko diri. Thank you gid sa pag-replay. Pastor Hernani Paliang. Salamat, Pastor. Arma Sonja Malahay Imalay. Good morning, Pastor. Thanks for the wonderful message. Thank you. Elvi Dail Kabual. Hello, Pastor. Good morning. Good morning, man. Grace Iliher. Good morning, Pastor. God bless. Thank you. Good morning. Good morning to Susie Novero. Yes, Pastor, aton Diod gahinan ug oras ang Ginoo bisan man unsa ka busy ang atong life. We have to share a little if our time to God. We have to share the 3 T's. Time, treasure, and talent. God bless. Thank you ug amen. Diya usab kay Dako Moreno. Good morning po, Pastor. Is this Henry Yu? Thank you. How are you, Brother Henry from Korea? Hernani Palyan is still watching. And then, hasta lang kita dari abyan sa aton nga pag-greet. Salamat gid sa inyo nga pagsunod. Siningaton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Sa sunod, ang aton nga Cebuano Daily Light nga segment. Madamo gid nga salamat.
His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Tino sang Inuban. Why nailain pa? Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats that's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best.